kag mabisan nga banta. Ara ang lugar nga ginatawag nga provincial jail. Dili ginakulong inilan ang lawas, kundi pati ang damgo kag kaluwasan sa tao. Ang kada adlaw isa ka pag-antos, ang kada pagkaon isa ka pagpakitabang sa gutom kag kasubo. Ang kada gabi hindi lang pagpahuway, kundi pagpangamuyo nga saan pa makilala niwa ang kaliwayan. Panatian natin ang mga sugilanon sa mga preso. Mga sugilanon sa kasakit, kabait, kag kahiglang. Sa lugar nga ginahinyo nga hindi mo ang baton, bisitahon ang provincial jail. Sa likod sang mga pader, ang taas kag rehas nga wala sing nahangawan, ginabutan ang mga tao nga nagbalang sa kabuhi. Ang provincial jail hindi lang isa ka lugar nga nagauntat sa kahiwayan, kundi isa ka dulong-dulong nga nagauntat man sa mga damgo. Dili ang adlaw na wala sing kahulugan, kag ang nag-ihon na wala sing katapusan. May ara nga mamatay sang tao, may ara nga naglabas tangod sang gutom kag kabigaduhon. May ara man nga nalipas sang hustisya. Ibang nga preso nagahalin sa sala nga mabudlay intindihin. Pero tanan pareho nga nagabilag sa sulod sang rehas. Kabisan ano pa nga rason, tanan sila nagadala sang mabutak na krus nga wala sing kasiguraduhan kung saan ko matapos. Sa aga, ang pagkaon hindi ginapili. Isa ka pandesal kag tahog nga daw wala sing sabore. Abang sa mata sang preso, ang pagkaon nga ini hindi lang basta pagkaon. Ang matagaga may dala nga kahidlaw sa pamilya. Kag ang mataglakot may dala na pagpangamuyo sa pasensya.
amo ang nagapamukla nga hindi manipatan ang kasubok sa kabuhi nga nagtama. Pag-abot sang unto, tila naman ang tanay. Ang tugas nga daw pinayaan kagilawasan sang karintanan. Amo ang ginapaabot sa tagaungkay sang preso. Walay pagpili, walay reklamo. Kay ang pagreklamo daw isa kasala nga mas bukat pa sa pagpreso. Ang tangkong nga wala sang lamig, ang ulang ang kasumpod sang lawas, mangani nga nanging ulipon sa guto, pero sambang ginakaong ini. Hindi lang ang tiyan ang ginapapaglan, kundi pati ang nadimustoon, ang luha nga nag-aakilibion, hindi na mapuglay nga taguon. Kay bisan sa pagkaon nagkakapati, sa kapait nga hindi mamairan. Sa kada adlaw nga nagalabay, sa sulod sa provincial jail, ang gutom kag kasakit nagauban sa pagbago, kag ang luha amo ang masabi nga panyaga kag panyaga. Ang provincial jail hindi lang lugar sa kaparusahan, kundi isa man kaleksyon nga ginahalinan sa pagpakayo sa kapatawahan, kag pagpakita sa kaliwayan, hindi lang sa lawas, kundi para sa